Karon nga law Sabado, Hulyo 18, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Aragoy. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. No? Good morning, Gid. Kay Denise Alandre is watching. Hello, good morning. Aliza Jean Segura. Erwin DB Gonzalez. Good morning, watching from Maal. Thank you. Aliza Jean Segura sa Burgos. Kuno Action Boy, nagalantawid sila. Sa mga... Burgos, Burgos lang nakabutang. Oo. Police Station number 6. Hello, good morning kay Captain Elmer Bonilla. Kay Annie. Good morning kuno Action Radio. Kag sa tanan nga nagapalamati, welcome na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 Action Boy. Oo, si Migo naton Phil Alonsagay sa Japan. Good morning. Gladys Noble. Mga agaman, gamon ito na sila sugod subong, no? So, sa aton nga mga Facebook followers, yes, Facebook followers, 500,000 plus na Action Boy, no? Kadasig lang. Mag 600,000 plus, may ihatag ka naman, no? Ano? Anong mga Duga isol ka, ha? Good morning kay Luwat sa Police Station number 6. Good morning, Action Boy. Kay Eden, monitor lang kami di sa inyo. Watching you live. Thank you sa tanan nga Police Station number 6. Police Station 6, no? Backup 6. Yes. Vanessa Mayo, good Friday afternoon. Action Boy. Good ano? Good Friday. Good Friday. Friday, Siguro. Kay no? Friday pa lang sa Minnesota. Vanessa Mayo. Shout out ko na sa sister niya kay Rodith Alvarez sa Tangub. Hambal ni Vanessa Mayo. Good morning. Sige. So, standby kita mga ka-aksyon. In a while, taga-hatag natin sa inyo ang mga balita natin dire, mga balita lokal natin, kanabo dire sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, no? Kasabilog ang Western Visayas. Sa kay Marjorie Villaflor Tipsay, good morning, ma'am. Si Marjorie, kwanta niya sa una, ari na din sa una sa aton sa drama talent na niya sa una. Correct. Hello, good Subong morning. daw professor na sa iting sa kwan, sa UNR. Ito sa UNR, ha? Hindi ko sure. Sa ano nga department? Basta, di ko sigurado, pero basta daw teacher niya siya eh. Okay. Sige. Hambal ni Annie, Connection Boy, pa-shout out kuno sa family Seminion, kag kay Nel Alcalde Villanueva. Mayong ag-action Eden and Boy, ga-blooming kukuno. Buko blooming. Amo na siya. Blooming. Small thing. Ano lang yung mga bayo man daw, hindi na mataktak. Hindi na siya mataktak. Amo gina siya yan. Di baka mo na, di na ginasibit man. Wala. Siyempre, sa imo nga shoulders eh. Shoulder. May shoulders ka man da. Tapos, Angie Jimeno Halandoni, hello, good morning. Cabrillos MC, good morning, Action Eden. Monitor lang sila kuno sa Pahanukoy, Action Boy. Sige, standby na ha. Madulong kita sa inyo sa mga balita sa dili lamang madugay. Just a Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang protection. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sa ating mga balita lokal. 33 ka mga Negrosanon, kag 7 ka Bacolod nun ang kalakip sa 63 ka recoveries ang COVID-19 sa Western Visayas. Sa ginpagawa nga datos ng Department of Health Western Visayas sa napitsahan Hulyo 17, ang mga recoveries inalakipan sang 5 ka taga-syudad sang Himamaylan, 4 sa Banwa sang Binalbagan, 3 sa Banwa sa Escalante,
kag Banwa sa Hinubaan, 2 sa siyudad sang Cadiz, 2 man sa Sagay, kag sa Banwa sa Lacandana kag Pontevedra. Tag-isa naman sa Banwa sang Calatrava, Moises Padilla, Pulupandan, Manapla, Hinigaran, Aboso, kag siyudad Sambago. Ginreport man nga isa ka 2 ka bulan nga batang lalaki nga taga Moises Padilla ang naka-recover man. Samtang siyam ka nagrosanon ang nagpositibo sa COVID-19 nga ginalakipan sang 4 ka taga siyudad sa Sagay, isa sa siyudad sa Silay kag mga Banwa sa Hinubaan, Murcia, Hinigaran kag Kawayan. Sa kabilugan ang Western Visayas, may 716 na kakaso, 359 ang aktibo, 345 ang recoveries, kag 12 ang napatay. Dakop naman sa buy-bust operation ang magulang sang pulis nga assigned sa Sagay City PNP kag ang anay barangay Kagawad sa barangay Mabini siyudad sang Cadiz las 4 takna sang hapon Hulyo 17. Ginpatigayan sang Cadiz PNP Station Drug Enforcement Unit ang operation sa Hacienda Paihum Highway Barangay Burgos siyudad sang Cadiz. Ang mga sospetsado ginkilalang ang Musanday Christopher Yu, 35 anyos alias Boyet, may asawa kag residente sang Sarumar Extension, Barangay Poblacion 1 sa siyudad sang Sagay. Isa pa nga gindakop ang ginkilala kay Rene Delotina, 53 anyos, alias Big Boy, may asawa, anay Barangay Kagawad, kag residente sang Hacienda San Jose, Barangay Mabini, siyudad sang Cadiz. Na-recover sa ila ang 5 ka 500 pesos bill, 200 kun 2,500 nga buy-bust money, 5 ka sachet sang nasuspetsyohan shabu, kag isa pa ka bulto nga may nagabalor sang 50,000 ka pesos, isa ka tutor kag isa ka auto nga ginsakyan sa manadakpan. Ang duha ang priso karon sa custodial facility sang Cadiz PNP. Dakop man sa buy-bust operation ay isa ka 31 anyos nga lalaki sa sitio Katamnan 3, Barangay Concepcion, siyudad Santa Lisay, sadtong Huwebes ang gabi. Ang nadakpan kilala kay Raymond Kiatson pumuluyo sa amuman nga lugar. Nakumpiskar sa kay Kiatson ang balor 45,000 pesos sa ginapatihan shabu, 1,000 ka pesos nga mark money kag 2,000 pesos nga personal nga kwarta sang nadakpan. Si Kiatson ang preso na sa custodial facility sa Santa Lisay PNP, samtang ang nakumpiskar nga items ginpaidalom na sa examination sang crime laboratory. Naglambot naman sa 938,000 pesos ang bilis ang shabu na recover sa 6 ka persona matapos ginpatigayan ng buy-bust operation sa siyudad sa Bacolod. Una nga nadagpahan sa Regional Drug Enforcement Unit sa Purok Masagana, Halandon, Barangay 6 si Edgy Geduria, Rostom del Rosario kag Richard Monton. 364,000 pesos nga bilis ang shabu ang na-recover sa RDEU sa 3 ka persona. Sa separadong operasyon, nadagpan man sa Police Station No. 2 sa Purok Paglaom, Barangay 17, si Zerlin Magbanwa sang Barangay Zone 12A, Siyudad Sang Talisay, Jimbo Meneao, kag Rene Yanson, Lunsay pumuluyo sang Barangay Villamonte, Siyudad Sang Bacolod. Na-recover sa 3 ang 578,000 pesos nga balor sang shabu, 25,000 pesos nga mark money, 2,500 pesos nga cash, kag isa ka caliber 22 revolver nga may napulo ka bala. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana, hepe sang Police Station No. 2, bulan, isa kun 2 ka bulan ang surveillance nga ginhimo antes na dagpan ang subject nga si Magbanwa. Dugang panigabana si Menyayaw kag Yansaw amo naga-deliver sang shabu sa mga customer ni Magbanwa. Nakita na ang bangkay sang menor de edad nga babae ginanod sa suba nga sakop sa Purok Abkasa, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod sang Miyerkules sang hapon. Nasampay ang bangkay ni Jarin Pahilagaw, 15 anyos, sa mga kagingking sa kilid sa suba sa Hacienda Jose Maria, Barangay Zone 15 sa Siyudad San Talisay. Sunod kay Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office Head Geoffrey Gutierrez, isa ka construction worker ang una nga nakakita sa bangkay sa menor de edad. Dunga pa ni Gutierrez, may nakitaan nga lagob sa ulo sang napatay. Huwebes ang aga, sang unang nakita ng bangkay ni Janet Rodriguez, 15 anyos sa Purok Tumpok, Barangay Zone 15. Samtang malas 6:30 naman sang aga, pagkasunod nga adlaw, nakita ng bangkay ni Carl Gabrilios, 16 anyos, kag lunsay residente sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, sa Siyudad sang Bacolod. Naibaluan nga 7 tanan ka mga minor de edad ang paligo sa suba sa itong Miyerkules ang hapon, sanggol pinagdaludo ang tubig sa suba, nga nagresulta sa sa kamatayon sang 3, kag 4 naman ang nakaluwas. Nasangit sa mga daw kagingking siguro pag mga sako bla dito sa ano. Dito sa actually uloy nagalubong ang lawas silang nagtutwa. Ang kabahin sa pahayag,
ni Talisay City CDRMO Head Jeffrey Gutierrez. Patay naman ang nagamaneho sa motorsiklo matapos nakabunggo sa nagliko nga Toyota Fortuner sa Highway Mabinay Road, Barangay Hilamunan, Syudad sang Kabankalan, mga alas 10:50 sang aga Biyernes. Ang napatayang ginkilala kay Joshua Ocon Jose Cordova, 39 anyos, nagapuyo sa mga barangay, samtang ang driver ang ginkilala naman kay Alice Marie Gomez, 44 anyos, kag residente sang Barangay Talubangi sa amuman nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, Deputy Chief of Police sang Kabankalan PNP, nagasugataay ang direksyon sang duha. Dugang pa ni Tabuhara nag-overtake ang motorsiklo sa nasundan nga tricycle sa diin wala sini matalapangdan ang pagliko sang Fortuner padulong sa wala kag didto ini nagbunggo. Gindala pa sa Lorenzo Zayco District Hospital apang ginbawian sa gyapon sang kabuhi. Palayag pa sang pulis ang napatayang wala nagasuksok sang helmet. Hindi naman magpagamo pa ang pamilya sini kag sa baylo mangayo na lang sang bulig pinansyal sa tag-iyaw kon driver man sang pribado nga salakyan. Samtang ginlutang naman sa isa ka barangay tanod ang isa man kaanay barangay tanod sa barangay 2 Syudad sang Kabangalan sa Huwebes sang aga. Ang biktima ginkilala kay Ludovico Artisano, 43 anyos, samtang ang naglutang tanod ginkilala naman kay Ivan Lazarito, 35 anyos, tanan pumuluyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sa Kabankalan PNP, nagalakat pa uli ang biktima sa ginlutang sang sining suspitsado, igo sa tiyan kag duha ka paa. Padayon pa karon ang investigasyon sa otoridad sa rason sa magpanglutang, samtang nadakpan naman ang ining suspitsado. Natumba naman ang isa ka ambulansya matapos nabungguan sang depasahero nga salakyan nga may rota Bata Libertad sa Dalan Lacson, Syudad sang Bacolod kagabi. Sa interview sa Aksyon Radyo sa drivers ng ambulansya nga ginkilala kay Ramil Sumbi, 29 anyos, gikan sa Syudad sang Sagay padulong sa Bacolod Adventist Medical Center tungod may i-refer nga pasyente sang hinali nga ginbungguan sang jeep. Sunod kay Sumbi, madasig ang dalagan sang jeep kag bangod sang impact, rason nga natumba ang ginadala sini nga ambulansya. Sakay sa ambulansya luwas kay Sumbi ang 3 ka persona nga ginalakipan sa isa ka nurse, pasyente kag isa ka himata sini. Sa pihak nga bahayan ginako naman sa driver sang jeep nga ginkilala kay Johnny Villo, 27 anyos, nga may kadasigon ang iya pagpadalagan tungod nga hingagaw ini sa stoplight kag wala man sini nabatian ang uwang sang ambulansya. Pila sa agtang ang naangko ni Villo samtang luwas naman sa katalagman ng 5 sini ka pasahero. Ginhingagaw naman dala sa BAMC ang pasyente, himata sini kag nurse nga napilasan sa natabo. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginako ni Barangay 35 punong Barangay Ruben James Miranda nga dutayan niya mapatupan si Barangay Kagawad Ronnie Albao matapos nag-init ng iya ulos ang mabatian ang impormasyon nga pati ang iya lolo gindalay pa sa issue sang Social Amelioration Program o KONSAP. Sa interview sa Action Firing Line, wala ginhimutig ni Miranda ang natabo nga paglampos niya sang mag sa sulod mismo sang Barangay Hall. Ginapasibangtan man ni Miranda nga si Albao amo ang nagaduso sa 3 ka nag-file sang kaso batok sa iya, may kang tanan sa gyapon sa tagtaganay sang SAP. Una diri nagwa ang video nga kumprontahanay santay Miranda kag Albao sa dinakitaan man ang aktual nga paglampos sang kapitan sang mag. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal, ang paghalong gid sa aton ikayong lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon sa hand washing, kag good person. Boy, shout out kay Cory Vidaha. Ari gid ang aton yung suki dira sa Okay. dira sa Kuwait. Kay Cory Vidaha, hello, good morning. Kay Liza Joy Ilon Amoroso, good morning Sir Boy and Miss Eden Aboso. Watching live diri sa JR Torres Subdivision. May utang po connection boy mo kay Liza. Amoroso. Ato ba lang nagdaog sa pa-price na to balaligad? Wala ko pa nahatag kay Ma'am Liza. Oo. Otil King from North Africa, good morning.
mga respiratory diseases, para sa ubo, sipon, trangkaso, likawan naton ini kay para hindi kita masuspitsuhan nga may COVID-19 kita. Amo na ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Himo ini sa 100% nga mangosteen. Wala iya sang preservative, wala sang additives, wala sang extenders, wala sang ginimpon nga iban nga erba. Kay sunod sa pagtuon sa mga scientifico nga ang mangosteen gali butangan nimo sa iban nga erba simpunan nimo gakaguba ang iyas ni pagka-epektibo. May ginatawag kita antagonistic effect. So kinahanglan 100% pure ka mo nang inatanyag sang Dr. Arfed's pure mangosteen capsule kag Dr. Arfed's pure mangosteen tea. May vitamin B complex pa ini siya, ang B1 para sa aton nga nerves, ang B6 para sa aton sining baga, babakod batan baga, kag ang B12 para sa mayong absorption sa sustansya sa mapagkaon nga aton nga ginakaon. So Dr. Arfed's pure ulo ka pesos lang ang kada kapsula samtang Dr. Arfed's pure mangosteen tea malatimpla sa isa ka litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Mabakal sa Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan kay iban pa nga outlets. Dr. Pure Mangosteen. Anti-terror law mag-epekto na karon sa tungang gabi. Samtang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa masobra sa 63,000. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pride Bar Blue, hindi lang puti. Yes, good morning Action Boy sa additional pa nato. Additional. Mga nagapamati Action Boy. Kapag greet gido si Sinto Surada Rose, morning di kay Tonet, kag Gloria, monitor gid ko dias halin sa barangay Baliwagan, San Enrique. Kay Ani, liwat ko no pa shout out ko no kay ate sa family Sibinyon sa may Baras-Barasan. Di naman. Tulog ako no sa camera kay daw kagwapa ka dan Baras-Barasan. Ha. Kay Liza. Kagwapa ka dan sa mo ako. Kay Liza Joy. Naka-project. Kay Liza Joy Amoroso, kay Ma'am ni. Good morning Sir Boy and Miss Eden. Watching live dito sa JR Torres Subdivision. Ma'am, ang imo galing nga prize ari pa dia. Kay Hotel King from North Africa. Cause this is Africa. Tami namin. Good morning Bacolod. Labi na gid sa taga Mansilingan kuno Action Boy. Salamat. Cory Vidaha ang aton gid nga suki sa Kuwait. Leonardo Barquez, Hambali Action Boy, wala klaro kuno dugay. Balita na kuno kay may mga magahulat sa inyo nga igabalita. Ay, kaluoy, ma'am. Sige lang, kalma lang Ito ka nga beauty. Ako kung pagustuhan mo ko balita ay True. Halit sa punos punta balitaan nakakunuha lang ibang obligasyon. Correct. Kay Myla Santiago Redilia MJ, good morning Action Boy kag Miss Eden. Always gapamati sa inyo programa. Nanay kag tatay sa family Redilia sa Magalion. Stay safe. God bless Action Radio. Tita Darlene De Latina, hello. Kag kay Tita Nenita Minyes. Valencia Kenneth, good morning Action Boy and Action Eden. Nga peta. Franco Villanueva Osorio, good morning Action Boy and Action Eden. More power, Action Radio. Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning. Helen Westna, good morning man and have a good weekend. Ani Liwat, amo na to sa Baras-Basan. Si Kuanggalit, ko lang si Migo ko bala, si mga pare ko, Joven Pimentel. Yes. Kag of course si Angel Pimentel. Si Angel Locsin, may shout out. At natabyaw tamang gali si Angel Locsin. Oh, wow! Kasi mabatian malay mo. Oo. Hambal ni Cecilia Olea, good morning ko no. Kag kay Sintos Jurada Rose Liwat. Good morning, katamyaw ko gid mga tambay diri sa Sibukaw, San Enrique, mga tricycle driver, kag sa bana niya nga si Arvin Sintos. Arvin si Arvin Santos ang iyang bana. Daw pareho sa players ang San Miguel si Arvin Santos. Jocelyn Arisivita Ola, good morning Action Radio Connection Boy. Amo na sila. Amo pala na sa kay Bisa na ko todo, I would agree sa aton nga mga Facebook followers lang daw ka sexy subong si imo. Thank you so much. Sino nagpabayo na si imo? Si Mami Ems naman? Ako of course. Ako yung
Mag-break na karon. Sumisaw-saw. Mag-break na lang karon mag-commercial. Mag-break tagli karon bala. maama Sa na. news ta. Magbalik ta sa news center karon. Ibutangan ta na karon scotch tape ang Stapleran na lang. Kinaw ta delikaduhan ko basi man tak. Basta may wardrobe malfunction. Wala. Nakakita mo do ka stiff sa kon nga mo na kay kung kaya mo talaga ta kalpang ina pag ganito hindi ka maghihogid. hindi maghiwo ano Nasisling ko nadlok ko sa bala mataktak ang yan nga. wardrobe malfunction. Sige. Bali Erlene John Morales, good morning kuno kay Sharon Mahilom, good morning Shin Boy, listening sa East Homes Foreman Silingan. Kay Tito Raymond Ledesma, hello, good morning Action Eden Action Boy, kag sa tanan nga galantaw sang live. Tita Gingging, Ate Trina, Yana, Mama Leticia, good morning dira sa San Carlos City. Ang imong mga taga-friends to from Hinigaranya. Oo. Karon sila sa ano naman. Nakita ko dadamo. Ito sila mo. Maria Teresa Havelania, good morning. Yes, hambal ni Ma'am Liza Joy. Kita-kits lang kami kuno pag my time. Sina? Thank you and God bless. Ang bako lang may prize pa di siya. Okay. Wala giniging tandog, ma'am. Halini kay Action Boy, Duran. Kung may time ta karon na basi miduga nga ning prize mo kay Mara si Sir Boy. Mara siya tinago, guys mo. So comment down below kung gusto niyo may game ta karon. Kami na siya mga hidden nga mga treasures. Hidden treasures. Malay nyo, i-paraffle yung washing machine nga 68,000 pesos. Hindi ka na mangita Watch sa washing machine nga 68,000 pesos. Picturean mo naman kanto ko sa balay ni Action Boy. Picture ako 68,000 nga washing machine. Wow. Pwede ko naman paraffle, Action Boy. Barter ko, no? Barter? Galing kayo makigan, tas ang GTI. Ay, ang barter hindi pwede. Ay, oo, barter. Diba, Hindi no? pwede, Mas hindi DTI. Rigor Vasquez, good morning. Good morning man kay Noel Entusiasmo Pasina. Good morning. Good morning! Happy watching sa inyo nga duwa! God bless! From para kay puro exclamation point. Alam sa dina? Kay Noel Entusiasmo. Ay namin, magkakayang iyap, pangalan, may entusiasmo. So, may enthusiasm yun siya mag-greet. Sige. Standby na kita ha, sa aton mga balita national. Magadulo na ito sa inyo sa dili lamang madugay. Standby ha. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalya na sa mga balita nasyonal. Maga-epekto na karon sa tuwang gabi, Hulyo 18, ang Anti-Terrorism Act of 2020. Ginpahayag ni Department of Justice Secretary Menardo Guevara nga ginasaad sa layi nga ini ang maga-epekto 15 kadlaw matapos ginabalag sa Official Gazette o kung sa duha ka national newspapers. Duha pa ni Guevara kung basihan ang pitsa 3 sa Hulyo ang ginpublish ang layi, maga-epekto ini Hulyo 18. Nagwa ang pagpatag ni Guevara matapos nagwa ang report ang lahi mag-epekto pa sa Hulyo 19. Samtang ginpahag ni Guevara ang gobyerno na talala pa lang nga mag-draft sang implementing rules and regulations ukon IRR sang lahi. Nanawagan naman si Hanay Chief Justice Maria Lourdes Sereno nga mag-isa kag mag-intra sa pinakauna nga Sonag Kaisa nationwide protest rally nga ila plano himon antes kag dungan sing State of the Nation address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo 27. Sunod kay Sereno, mag-intra siya sa iban pang grupo agod ipahibalo sa publiko ang ila opinyon nga nagakontra sa pagpirma sang Anti-Terrorism Bill of 2020. Ang issue sa China, linibo nga pagpamatay sa Pilipinas, mishandling sa mga naapektuhan sa phreatic eruption sang Bulkan Taal kag COVID-19 response sang gobyerno. Sa Sonag Kaisa online press conference sa Facebook, ginpahayag ni Sereno nga ini ang panahon sa pag-isa sang publiko agod ipalayag ang opinyon angot sa mga issue sa pungsod. Ginainganyo man ni Sereno ang publiko nga tun-an nga mahibaloan ang suporta sang gobyerno para sa kaayuhan sang tanan kag ang pag-idolo sa mabakod nga tawo apang indi makaluwas kag mahimo pangunahan ang pag-usmod naman sang tanan. Gin-appoint naman ni Presidente Rodrigo Duterte bilang bagong Associate Justice ang Supreme Court si Court of Appeals Justice Priscilla Baltasar Padilla. Ang appointment kay Padilla ang ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque.
Pagabuslan ni Padilla ang pwesto nga nabakante ni Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. nga nagretiro sadtong Mayo. Si Padilla napilian sang presidente gikan sa mga nominado agin sumeter sang Judicial and Bar Council nga ginalakipanan day Supreme Court Administrator Jose Maidas Marquez kay iban pa nga CA Justices nga sina Ricardo Rosario, Japar Di Maampao, Joseph Lopez, Ramon Cruz kag Manuel Barrios. Nadugang naman sa 1841 ang 63,001 nga kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nga may 39,593 ka aktibo. Sa ginpagawa nga records sa Department of Health, nagsaka sa 21,748 ang recoveries matapos nadugangan sang dugang nga 311. Samtang 17 naman ang nadugang nga napatay sa masakit, rason nga nagsaka sa 1,660 ang total death toll sa COVID-19 sa Pilipinas. Nagpositibo naman sa COVID-19 si Anay Commission on Elections Chairman Benjamin Abalos kang iyas ni asawa. Sunod kay Mandaluyong City Mayor Menchi Abalos, nagwa ang resulta sa iya mga ugangan Biyernes ang aga. Duha pa ni sang alkalde, si Corazon Abalos gindala sa ospital Huwebes ang adlaw, samtang ang Anay Comelec Chairman gindala sa ospital Biyernes ang aga sa nagwa ang positibo nga resulta sang test. Pareho nga may sintomas sa mga sawa, kag tungod na ka-expose, ginpahag ni Mayor Abalos nga magapaidalo man ini siya sa home quarantine. Pagkatapuso naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang 14 kadlaw nga quarantine kag una diri ginanunsyo ni Orlando Casimiro, head sa Quezon City Legal Department nga naka-recover na sa COVID-19 ang alkalde matapos duha ka beses na nga nag-negatibo sa test. Sunod kay Belmonte kinahanglan pa niya tapuso ng 14-day quarantine, rason nga hindi pa siya makonsiderar nga naka-recover sa masakit. Dugang pa ni Belmonte nga makawid lamang nga fully recovered siya kung makatapos sa protocols ng DOH kag kung may clearance na gikan sa health professional. Samtang ginsabat sang Malacañang ang panawagan sa isa ka abogado nga pamatud-an nga yara sa maayo nga kondisyon ang ikawing lawas sang presidente. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginbasura na sang Korte Suprema ang petisyon ni Attorney Dino De Leon nga nagaduso nga obligahon ang presidente nga ipagwa sa publiko ang iya sininga health records. Dugang pa ni Roque, mismo ang Korte Suprema nagpagwa na sang desisyon rason nga dapat batunon na ini ni De Leon. Sa katapusan nga balita national, ginhangkat naman ni Albay Representative Edsel Lagman si Presidente Rodrigo Duterte nga komprontahon kag disiplinahon ang religious oligarchies nga kilala sa pagpuwersa sa ilang mga sumulunod nga sundon ang desisyon sang lideres sang sekta sa electoral kag policy choices nga aspeto. Ginpagawa ni Lagman ang hangkat matapos ginabasol siniya mga religious group nga may lawot sa pagbasura sang ginapangabay nga legislative franchise sang ABS-CBN. Sunod kay Lagman, matag nga ginapuwersa sang impluensyado nga religious group ang madamong ang miyembro sang kamara sa pagbasura sa ABS-CBN application bangod sa natabo nga pag-report sang network sang isa ka issue sang kontra sa ila. Sa damo naglamang nga paghinun-ano ni Presidente Duterte sa Hulosulu, gin-identify sini nga ang Lopezes bilang oligarchs kag ginklaro nga wala siya sang kailabtanan angot sa desisyon batok sa ABS-CBN. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa bala nga sa sini nga panahon man, importante kayong lawas, agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari kag mas epektibo na mga ka-aksyon, bagon mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. Santon Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.